This news is brought to you by. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Hindi na pagtugutan pa sang Iloilo City Government nga makabalik sa syudad sang Iloilo ang mga badyaw. Suno kay Mayor Jerry Tranyas, wala sang trabaho ang nasambit nga mga IP group sa syudad. Gani dapat nila maintindihan nga tion nga makaabot diri. Pabalikon man sa gihapon sila sa kung diin sila naghalin. Dugang pa sang alkalde, hindi manami nga kung hindi paghatagan sang limos. Sila ang nagapang bato, gapanupla o kung nagapanakit. Ang diri padayon pa nga ginapangita ang nabilin nga 3 sa 80 tanan ka mga badyaw nga gintam sang Bacolod City Government sa Iloilo sang nagligid nga semana kag naglapta sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Madumduman nga tigan nga nakabalik sa Bacolod City ang 77 ka mga badyaw kag gin-assist sang Iloilo City Government sa pagpasakay kutob nga makaabot sila sa ilang ginhalinan. Pinaagi sa efforts ng Public Safety and Transportation Management Office o PSTMO, City Social Welfare and Development Office o CSWDO kag koordinasyon sang Department of Social Welfare and Development o DSWD kag sa Local Government Unit sang Bacolod City. Report nagikan sa Iloilo City Hall. Si Kabanderang Alex Escalante, nagabandera sang matudtod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radio Bandera.